Mga kapuso, Bagyo Pepito posible mabatyagan ng halin sa pila ka bahin sa Western Visayas sugod buwas nga adlaw suno sa PAGASA Iloilo. Track sini nagapasaka base sa monitoring sa PAGASA. Si John Sala nakatutok. Nakasulod na kagabi sa Philippine Area of Responsibility si Bagyo Pepito kag padayon ini nga nagahulag padulong sa Central kag Southern Luzon, partikular na sa bahin sang Bicol Region. Sunod sa PAGASA Iloilo karon yara na sa typhoon category si Bagyo Pepito. Samtang nagahilapit ini sa bahin sang Southern Luzon, mahimo ini nga super typhoon. Apang tion nga maglandfall, mabalik ini sa typhoon category. Expect natin gyapon nga medyo matodo man ini si Leon, I rather si Pepito, and then expect na naton gid nga ang since maging super typhoon category siya, expect natin nga may taas nga mga wind signal kita nga malabot, possibly maka wind signal number 5 kita, pero wala pa natin gina roll out kid since ang iya damo pagyapon ng pidi matabo. Apisar nga nagasaka ang direksyon ni Bagyo Pepito kag nagapalayo sa Western Visayas. Bangod sa puwersa sini, posible mahalitan sa gihapon ng rehiyon. Sa mga weekend ginapaabot nga mabatyagan sa Western Visayas ang mabaskog nga hangin kag ulan dala sini. Expect natin ang pinakauna gidira is ang mga northern portion kang Panay nato nga island. So isa na da is ang northern portion kang Antique, ang province of Aklan, ang province of Capiz, and the northern portion of Iloilo nga province, and then probably sa gamay nga portion sa Negros Occidental or sa northern part kang Negros Occidental. Nagpanawagan naman ang PAGASA sa mga pumuluyo sa coastal, low-lying kag landslide-prone areas nga magaligmat kang magbantay sa mga announcements ng ilang mga local government unit agud gilayon nga mag-evacuate kung kinahanglanon. Upuot kay Hans Desierto, John Sala, Western Visayas.